Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-13 na nga petsa dasig lang no. Ika-13 na nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon no. Karon dugay-dugay pang kwauntang balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters nga masalyada sang ila sining mga balita karon dugay-dugay sa mga natipon nga mga informasyon gikan sa aton sining mga aksyon reporters mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan nga nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan, no? Kabayuntang okslang daw okay na naman ang problema lang kay daw kadamo sang mga nagatuluhaw nga mga balatian, no? Ba puwerte may dingge ano pa no lain sa COVID-19 nga daw nagamamat na kagang Negros Occidental gani suno kay Goblakson pwede na makasulod but depende lang no sa mga kaaksyon ta nga yara sa gwa sang ila sining puluyan depende lang kung mag face mask kamo mga kaaksyon pero tinamigid kung may face mask Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang isang amigo ko, mayo mo na may face mask kay makaro panago ka kung kaisa mo. Inang hindi maklaro palang nawong mo. Hindi ka makilala, no? Ay, perte. Sige sa mga kaaksyon ta, sa mga kabanwanan kag kasudaran, diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side, kamusta? Ba, perting mga mag-asawa to nga Chinese national so nga gin-hold up kagintero sa syudad sang Tanhay, mga kaaksyon. Asawa patay ba na ginabulong pa sa ospital. Aton hibaluon na karon mga kaaksyon sa report ni Aksyon John Diaz, no? Grabe man nga mga balita niya ba? O sige sa mga kaaksyon ta sa Oriental side nga nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan. Plaza nga to sining mga kaaksyon sa Guimara sa probinsya sang Iloilo sa syudad kag sa Capiz, Aklan, Inantique, kag tubtub sa Malabutan sa ngaton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sirika-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan? Well, ining balita sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibalaon we have aksyon Marlon Hinovia. Dali lang, no? Kay kuan siya. Dali lang, no? Sige. Sa balita sa Kapitolyo karon dugay-dugay, igabalita ni aksyon na Marlon Hinovia ini may kangtanan sa 50 milyones nga balor sang slaughterhouse pagatukuro no sa 8 ka mga lugar sa Negros Occidental. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni aksyon na Dale Salazar, Mayor Albi Beniteso na sugilan nun ang pila ka mga suppliers ang modernized jeep kag nagpasiguro nga magahatag sang 5-year warranty. Kalakip man sa balita naman sa BCPO, si Aksyon Alvin Graba na ang magasalo mga kaaksyon kaso nga murder batok sa sospeko nga nagbuno patay sa isa ka PWDs pagpasakaan sang kaso karon nga adlaw. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz, mag-asawa nga negosyante nga Chinese nationals ginhold up kagintero sa syudad sang Tanhay, Negros Oriental. Asawa patay bana ginabulong sa ospital. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office nagahulat na lamang sang patigayunon nga joint security meeting para may balawaan ang implementasyon plan sa Mascara Festival 2022. Sa patrol nga balita, Metro Bacolod District Jail Mail Dormitory nagpatigayon sang surprise Greyhound operation kag drug test sa mga PDLs. Kalakip man ang sektor sang transportasyon magapa o kung makipagsapol kay Mayor Albi Benitez sa maabot nga Huwebes. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz. Upod kay aksyon no Roger Gotib, 3 ka mga nagkaladakpan sa may bust operation no, natigayo na pasakaan sang kaso kahapon. Sa balita naman kay aksyon Nelson Patinio nagapataya sang hayalayho na dakpan sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. May hay-alay pa how? Daway naman hay-alay ni. Basi ginabulan is dalong tay-tay niya. Ay, perte, no? Samtang balita naman kay aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Hinigaran, panday arestado sa kasong pagpangawat sa among Banwa. Sa balita nasyonal, Typhoon Inday nakagwa na sa Parho. Apang panibag-o nga bagyo posible magasulod sa pungsod sining simana pagahingadlan nga Josie. PCSO nagremit sang 2.5 bilyones para sa health or sa PhilHealth. Pilipinas ginpalawig ang state of calamity bangod sa nagapadayon nga pandemya. Kaghagna nga
nga nagaduso sang mas mabugat nga penalidad sa cigarette smuggling ginfile sa Kamara. Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulit! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang raga, pamiyo-miyo na kamo raga pahuway-huway, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. I-like kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos padala sang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tana karona ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala sa atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligin lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Dali lang ha, kay makuantanay manamyaw no sa mga kaaksyon ta, daligid lang i-plastar ta ni Blamayo. Sige, may lang pamati sa kay Madam Jinky de Alagdon, sa kay Ray Flores Baryoga, Dines Richard Tiboroma, John Resicio, Ana Sinoro, may lang monitor Marivic Higan Talavera, Maria Victoria Paredes ngo, kay Cherlins Arnaiz, no? Melda Garcia Fuentes, Divina Gamboa Hovero, kag kay Ralston Saragosa, salamat gid Ralston Saragosa, James Mered, Emilia Hiponea, Rodora Sioco, Imbong Jo Campo, Nolfo Dormentes, kay Dexter Escaberte, Yani Tolentino, Liberty Benite Nobaldo, Inday Blasa, kag kalakipman sa iban pa naton nga mga kaaksyon, sanday May or Maymay Mag-aso Silion, no? Salamat gid Maymay Mag-aso Silion, Lilian Tadina Claridad, Marilo Travilla Catinoy, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kag CGGJ. Ay, porti, thank you gid Charmin Hilasio Obidas, salamat gid Charmin. Okay, daligid lang Maribik Higan Talavera naman. Daligid lang kay mangita tadiaday ho. Si Rinaldo Onyate, salamat gid sir. Geralda Sampong, Merly Gonzaga, Evelyn Sinaon, Rochelle Evangelista, kag Leia Morales Bereda, no? Salamat gid. Ayos kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagapamati sa kay Evelyn Tumakin Brose from Sipalay, no? Salamat gid. Jenny Solgon from Valladolid. Okay, Imbong Jo Campo, salamat gid. Jane Ignacio sa dining Val naman, kag happy birthday lang kay Elsa Sualog sang Valladolid. Valladolid gali. Perti man si Jane Ignacio gin shortcut siya man ang Valladolid, nahimo lang Val, no? Inday Blasa, salamat gid. Okay, sa kay Marilo Travilla Catinoy, ara naman, Lilian Tadina Claridad, ara naman, Berdy Gonzaga, gamonitor na. Evelyn Sinaon, salamat gid. Tamiyaw lang si Lani Hulagay, sang Purok Gaisano, Alihis. Hasta na mag-sign on, sign off siya. Ay, pretty grabe Thank you gid Salamat gid madam, no? Ayo, sige, dali gid lang mga kaaksyon standby. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Aksyon Alvin Graba standby na sa aton sining mga balita sa patrol, no? 103 days na lang before pa man mag Christmas Day kag 110 days before pa man mag year 2023. Ayos, sige. Sa mga nagdalaog kaina sa aton sining dakop ka daog ka Rolita promo, congratulations kay Mary Ann Amunoy sang St. Vincent Alihis. Ba taga St. Vincent Alihis man sa Giapo, no? Ka mga di buenas, no? Mary Ann Amunoy from St. Vincent Alihis, Bacolod City. Kay nanay kay Aksyon Marlon Hinuia kag kay Aksyon Dorel si Angel Abera. Angel Abera sang Puro Kasanagan, Barangay Sumag, Bacolod City. Until 12 pa man kamubuasa, pwede pa man ka dagon-dagon di anytime. Sugod subong hasta buwas, no? Congratulations, Angel Abera sang Puro Kasanagan, Barangay Sumag, Bacolod City. Ikaw ang nagdaog patiyog kadto mo di kay mapatiyog tarulita. Kung ano ang nagahulat nga kapalaran sa inyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga Kaksyonta Live Extension Coffee Mix Anay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag Una sa tamang serbisyo. Sige, mangisayod tanay sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa Metro Bacolod District Jail Mail Dormitory. Nagpatigayon sang surprise Greyhound operation kag drug test sa mga PDLs kag sektor sang transportasyon. No? Magasapol kay Mayor Albi Benitez sa maabot nga Webes. Gari ang detalye na kay Aksyon
Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ginsurpresa kay nasa nga aga ang mga persons deprived of liberty o kun mga PDL sa sulod sang Metro Bacolod District Jail Male Dormitory sa Barangay Singkang Airport paagi sining surprised Greyhound operation kag drug test sa mga jail personnel kag PDL rather nga ginatambungan sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 8 kag sang PDEA. Nawasunod diri kay Jail Chief Inspector Felix Sariana ang jail warden sang Metro Bacolod District Jail. Wala sang illegal nga droga nga nakuha sang ang mga kapulisan kag PDEA. Magluwas gid lamang ining mga ginatawag nila nga illegal nga mga kontrabando nga nakuha nakasulod sa tagsa ka mga dormitory within sa jail facility kag ang kalabanan diri action rex mga improvised weapon, mga electrical wires kag ang iban pa nga mga mataliwis nga bagay nga nakuha man sa sulod sa jail male dormitory. Nawasunod diri kay Sariana ang operations sa Kagina Action Rex ginatawag nila ining comprehensive Greyhound operation. Bangod duha ang katuyuan mo. Number 1 ang pagkolekta sa mga illegal nga kontrabando nga nakuha sa kag nakonpiskar sa sulod sa male dormitory kag ang ikaduha diri amo ang surprise drug test sa 800 o kon 800 ka mga PDL nga detenido karon sa ilasin nga jail facility. Now gindugang man diri ni Sariana nga ang ining drug test action na Rex mahimo ini matapos kay damo abi kinumpisan kag ginasang aga for probably karon pa sa hapon nga matapos ang ining surprise drug test nga ginahimo o ginapangunahan sang Philippine Drug Enforcement Agency kag sunod sa iya may mga resulta naman ang iban pero hindi pa gid tanan no nga matapos kay ang kalabanan nga nagwa kagina kay nasa nga aga mga negative results sa pag-usar sa nga ginadumilian nga droga. Ari ang pahayag ni Jail Chief Inspector Felix Sariana. Yung conduct natin kagina is comprehensive. Schedule din sa quarterly regular siya nga gina-conduct natin ng upo daton nga kapulisan kag PDEA. Actually sa lungan man yaton gin-conduct ang Greyhound kag nag-drug test man kita sa aton nga personnel kag PDL man. Ano ni siya sir? Random? Surprise ni sa kiti wala man ta date kung saan ko. Ang aton nga drug test ni sir is 100% ginubos kini naton sila drug test. Actually ang gina-require ni sa aton nga regional office, ang aton higher office is 25% sang PDL per quarter dapat ma-drug test naton. But kita diri na sa Metro Bacolod District Jail sa diri sa Singkang gina-practice ni naton nga 100% ang aton nga i-drug test to make sure nga aton nga facility is wala kitiya diri drug. Pila aton gani nga PDL sir? Sa subong sir may ara kita 800. Actually sir ongoing pa subong aton drug test kay pa natapos. So far negative man tanan nga natapos na. Pero sa subong sir ongoing siguro mga until afternoon pati sa matapos kay 800 is lang bilog. Aksyon na Rex ang kabahin din lamang sang payag diri ni Chief Inspector Sariana. Sa dugang paginaton nga balita na talana naman nga magpakigasapol kag magpakigadialogue ang sektor sang transportasyon kay Bacolod City Mayor Albi Benitez sa maabot nga Huwebes September 15 sa isa ka hotel diri sa siyudad sang Bacolod. Number 1 diri action na Rex istoryahan ang sitwasyon sa mga nagapanag-iya bala sa mga dumaan o kung mga traditional jeepney diri sa siyudad sang Bacolod. Din sunod diri kaya undog Secretary General nga si Diego Manacad sa pihak nga tubtub na lamang sa 2023 ang kabuhi ang operation sang sining traditional nga jeepney
nga sa diin mag-expire naman ang ila sining prangkisa matapos wala gin renew sang LTFRB. Nawa dugang pagid diri ni Malakad handom sang grupo sang transportasyon nga matagaan pagid sang igtalupangon ni Mayor Benitez ang ila sining pangabay nga rehabilitasyon sa traditional jeepney kaya hindi na mabakal sa mga ginatawag nila nga mga modern jeepney nga makita karon sa pila ka mga dalanon diri man sa syudad sa Bacolod. In fact ginpahayag man gani diri Action Rex ni Malakad nga sa tion nga mapurbahan sang LTFRB ang rehabilitasyon sa traditional nga mga salakyan di pasahe. Di handa man ang mga operators nga mga mangutang bala Action Rex between 100 to 300,000 para makabakal sang bagong nga makina kag iban pa nga pwede idapat for rehabilitation sang ila sini nga salakyan kaya sunod diri kay Malakad hindi sila pabor sa ginatawag nila nga korporasyon o kung gusto lang nila individual ownership sang ila sini nga mga salakyan. Kaya paano na iya karon niya kay may nagagihon na di? Oo, palaputa sa iya siling ko ganit ano na lang ni ang kay Arana masobra na may mga sobra na 50 nga tiyog o kung nagalagaw na naga-operate na diri sa syudad sa Bacolod. Suno sa iya ga observe man sila Action Rex amo tong dako man ang ila paglaom kay Mayor Benitez nga matagaan man kay sunod sa ila hindi sila kasarang nga makabakal sining pag hindi sila gusto sang korporasyon. Ari ang pahayag ni Diego Malakad. Namihan gani kami sa statement ni Mayor, no, kaya hindi siya gusto nga maulaan live yung mga pigado natin ng mga operator. Kaya ang transport industry supposed to be ng obligasyon na sang Estado, sa gobyerno. So, kinalano natin mag-hatag alternative as private entity. That's why again pa natin na nagitaro ang obligasyon. Pero sa statement ni Mayor na namihan kami, no, kaya gusto niya hindi mawataan palang amuyan ang galutan ng halaan. So, mapailaan na guro sa Webis, December 15 kung ano pa ang next na move sa ato Bilangga nga Mayor. Hindi na taon nato na ito na ang kurso sa Pumuloyo. May subong nakitaan ko from Domingo, Lunes kagapon, nag-observe man kami sa mga modern jeep. Ang tao daw wala gid na mag-support, no? Amo na nga, so ang panawagan namon subong, for the meantime, hindi lang pag-inalisya sa atong mga tagpalamati, kapanawagan kami nga hindi pag-suporta ron ang privatization sa transport industry. Kaya mangin problema nato ni pinakadlaw, ilabi na nga pletihan, hindi na nato makontrol kung private na, like sa katapos kung mga private na nga mga korporasyon kag co-op ang nagapadalagan. So ayaw pintindihan kita sa atong mga tagpalamati. Rehabilitation, ano yung matabo, may pundo, ang tagsa ka mga operators, kay magambal kita, baguho ng makina, magasto ka mo more than 100,000 to 200,000. Based sa ulihing statement sa LTFRB, bangod bigado ang bukno, wala sila pundo, itagaan nila opportunity no, nga makalon kita sa naglain-lain ng mga private ng mga bangko. Pwede kami kalon sa individual ng mga private banks. Ang importante owned by the individual operator Japon ang pag-manage sa mga jeepney. Kasi hindi yan sa co-operate sa korpo, ay siya nasiling na natin. Kami na ang malinglinganay, kami na mahuliday, kami na makapkapanay sa sulod sa 7 years, kag kami na mabayad sa iyang interest, kag sa bili nga mga almost 300,000 plus. So Alex ang kabahan kita mga sang pahayag diri ni Diego. Ti galing kay kung may naga-exist na subong, ti ambot kun lain man ni ang korporasyon or tag-iya bla ning nagagios ano ni sa central part sang Bacolod bla kag gining primero nga nag-exist daw lain man ni guro tag-iya daw isa ka man da guro. Oh yes, I am one of them, ano? Anong matabo na sila? Mangyapon kay existing naman aksyon na reaksyon diri kay Malakad como existing naman ara naman ang mga bagong mga modernized jeep kay kangay sining correct ni kaga iban pa kay may nagabiyahe na sa Alihis. Kaya ara naman gani going bata action reaction makitaan mo damo namong gani tigin pala po man na siya, siling niya, wala man sila sa may mo, kaya hindi nila masarangan Action Rex. Nagka-unit ning nagdugang ni? Ang Batiko Action Rex, nabuot niya sa mga sobra 20 ka mga unit mo. Kada mo, ang bago ni subong nga nagalabot? Bago nga mga nag-alabot, kundi nagligat to, 3 lang itong biyahe mo, kalabanan, home site pa to.
Subong niya, biyahe na alihis mo. May biyahe naman sa barangay Bata, kaga iban pang lugar sakay sining modernized jeepney action Rex. So depende ni. Pero kung masaka namin yung ganito sakay sining modernized jeep, okay, aircon na. 13 pesos pa ang ang plate. Tigay sarang Action Rex, no? Anyway, report sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Soap. Graba. Una sa balita, una sa actions Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson Alvin Graba, Akson Radio Philippine Standard Time, las 12:17 ng oras. Live extension Super Fiber anay kita, no? Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma. Ni Akson Alvin Graba sa iluhan tanang balita ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Albi Benitez Blahong nga nasugilanon yang pinaka mga supplier sang modernized jeep kag nagpasiguro nga magahatag sang 5-year warranty. Yan ang kaudan sang balita ni Akson Dale Salazar. Akson Dale? Action Rex, ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga naistorya niya ang pila ka mga suppliers sang modernized jeepney Action Rex. Kasulod nga kumadumduman mo, nagpabutsag niya sang concern ang pinaka mga drivers kag operators nga minadong hindi makasarang sa pagbakal sining milyones nga balor sang modernized jeep Action Rex nga maka-operate diri sa mga syudad sa Bacolod. Kag ang ikaduha nila nga concern ang Action Rex nga base bala magabayad sila sa monthly amortization sa sulod sa lima ka tuig pero hindi man magdugay ang mga modernized jeep sa sulod sang 5 years. So na-notice man ni Bacolod Mayor Benitez nga nagadamo may mga additional na mga modernized jeepney nga nag-operate diri sa mga syudad sa Bacolod. Rason Action Rex nga sinigin pahayag ngati nasabat na ang pila ka mga concern nga ginpalambot siya sang operator nga according sa iya magahatag ang pila ka mga supplier sa modernized jeep sang 5 years nga warranty Action Rex para mayara sang assurance ining may mga plano nga magkuha nga samtang nagabayad sila sang monthly amortization to 5 years mayara sa gihapon sang warranty Action Rex in kaso din man nga may mga problema o kon diferensya ining mga modernized jeep. Ginpahayag man ni Benitez nga another concern sa mga operators nga kung nahimo baklon na nila ang engine sining modernized jeep Action Rex kagti according sa iya ang mga tao sa mga pasahero mas nagapangita sang mas komportable nga masakyan mayara sang wifi mayara sang aircon limpyo Action Rex so ngati daw hindi kay dia bentaha or disadvantage according sa iya kung makinagid lamang ang baklon kag ang daan nga kasang salakyan amo sa gihapon ang pag-usaron
Gain pahayag diri sa alkalde nga naka-appeal na siya sa LTFRB lagitman sa Land Transportation Office nga hatagan ng mga operators sa Bacolod tubtub karon nga bulan sang September o kon status quo nga wala anay sang dinakpanay action rex samtang mahatagan sini solusyon ang ini nga issue action rex no. So mo subong pinaka-latest nga development sa tikang sa Bacolod LGU regarding sining modernization plan nga mayara sang assurance sa pila ka mga supplier nga maghahataga sang 5 years nga warranty action rex sa mga interesado nga magkuha sining modernized jeep. Pamatian naton si Bacolod Mayor Albi Benitez. Isama lang tong issue which I asked for a status quo sa mga jeepney drivers naton. Kay ang ginakulbaan, if they go into modernized jeep, they are committed to pay the monthly amortization for 5 years. Ang pamangkot, kung hindi magdugay ang salakyan for 5 years, what happens? So I was able to talk to some of the suppliers sa ato nga mga modernized jeep, mahatag sila 5 years warranty. Kung mahatag sila 5 years warranty, that answers the concern sa mga operators. Then we can really continue with our modernization plan. No? So duha to ilang ayo is one, how sure are we that madugay ni mga salakyan ta? Kaya kung sige ko bayad monthly, dason di kadlagan ng salakyan, what happens to us? Right? Kadua, since ang kadako sang gasto for a brand new modernized jeep, kung pwede engine ng makina lang ilang baklon, usaron man nila ang daan nga kaha nila to do that. But siling ko, subong ang mga passengers, sa mga riders gapangita na sang sang better version sang atong jeep. Ang may wifi kuno. May aircon, no? Limpyo. So they might be put at a disadvantage kung makina lang ilang baklon. Rex portion gid lamang sang tinog ni Bacolod Mayor Albi Benitez kay ginapaabot sang kung magmakina pagustuhan na design action del mo. Yes, sama na action Rex do wala ba nagaamot sa uniform plano. gid ang tanan nga mga POJ dire sa Bacolod. Kung magamo naman kung amo na subong nagagwa, depende na kung may kaya man silang ibakali. Yes, kaya hindi man action rex parehasay mo, kaya mo magbakal pulo ka bilog, tagpila na ganing bilog, tag 2 ka pesos, no? Ay kalain. Depende action rex sa sa supplier kay mera mga 2 million, 2.7 kag pila pagid ang balor depende sa seating capacity action rex kay may mga modernized jeep na ma-accommodate 15, 16 up to 20 or 24 kag tiya mo to nga bali Mayor Benitez nga iyas nga concern status quo danaya sa LTFRB kag LTO nga wala na isang dinakpanay until September 2022 para at least matagan niya sang solusyon ining concern sa mga operators kag drivers action rex samantang iyas nga assurance nati basis ini nga pag meeting sa pila ka mga supplier mayara sang 5-year warranty para at least kung magkuha ka manggid sang modernized jeep action rex kag kun ikara na sa 3 ka tuig kang may mga diferensya at least cover pa sa gihapon sang warranty ang imo siningaging kuha nga modernized jeep action rex. So hindi to pabor si Mayor Benitez nga engine or makinagid na mga baklon sa mga operators action rex ti amo to lagi nambal niya nga mas ang mga tawo subong ang mga pasahero nagapangita sang mas komportable nga masakyan, may wifi, mas convenient kag rekta-rekta bala ang dalagan action rex. Gadulog-dulog man na ang mga biyahe subong gadulog man na no sa mga terminals amo na. Rekta-rekta ni sila action rex kay wala man subong nga mga ka home side to downtown na way na dulog-dulog mga Lopez East or din pa na. Yes, kung mag-action rex, wala sila nagadugay sa kalugar nga magkulat nila mga 10 minutes. Like mga kilalang nila kasi nila or may masakay larga man dayon. Correct. Wala ni action rex pressure sa driver kumbaga kay 8 ka oras nga pagmaneho, may 450 pesos silang sweldo no sa isa kadlaw. Pila? Taga mo nang ila sining nga income pila 450.
450 amo siya ang minimum. 450 ang minimum nila Minimum, sa driver nila. Pag depende man action Rex sa management kung mayroon sila bala sa mga incentives like kung taas ang ila sining income, may mga additional sila nga mga incentives kag dugang nga kantidad or kwarta. At least sila sining sweldo at least action Rex. hindi kaskasero blang driver bla. Correct. Kay meron niya action Rex ang mga kita mo. Oh, kay may mga GPS pa na action Rex ang mga modernized jeep. Kumbaga ma-monitor maning ang ila sining dalagan, no? May mga wifi, may camera kag mayara man sang konduktora nga naga-assist Way pa na ya sa ng driver. card gamiton mo? Way pa na ya? Nang card bla magsakay Ang ka card? card nang ikuha mo lang bla sa ano na mag kuan ka sir? Ano gani na? Mag Ado card ka lang ginatap bla? mo sa action Rex. Ha? Oo, do ginapaloadan mo lang Oo. tapos itap mo. So far wala pa ko may experience. Ma-screen blast ang card mo tapos pwede ka kailangan ka sakay na. Oh, itap mo lang. So far Oo. wala pa ko naka-experience action Rex sakay sa modernized jeep. Wala pa gid ko kagi sakay sa modernized jeep kag nga kon sini. Hindi kitaon dali lang kay may ginsulat ni si Action GM. Mo galing hindi kitaon. Action GM. Ano na sa man card? Hindi kitaon to kay gaburon ang inyong kristal diyon, hindi kitaon sa akon. Do pati nawong mo ganito nalipatan ko do hindi kitaon. Kung mag-action Rex daw top card na siya bala. Nga man siya usaron mo nga Nami i-scan man mo lang. at least nga bisan paano Oh, kaya kung baga contactless na action Rex, ko na muna siya ang gamiton, wala na bala sang contact sa konduktora kag sa pasahero mismo kag makabig man siya nga part sang safety protocol sa tiyak sang pandemya. Pero amo tong na-mention ko so far wala pa ko kagi experience sa sa modernized jeep action Rex kagang mga mga upod ba nato no nga kilala nga naka-experience so far ginaduhol nila sa conductor action Rex ang ila sining kwarta nga 13 pesos para sa unang 5 kilometers and then additional na action Rex kung layo-layo ang imo sini nga destinasyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mas maayo man na, paborable man na sa mga nag-commute bala mo ng salakyan mo. Ti daw okay gid kay daw marutawhay saya mo. Kontrang ti kung mag di pasayro ka or inang mga nag-exist nga mga jeep bala ti kung kaysa okay man kay ti may ligwa man pero open siya iniya aircon siya mas taas-taas lang gawa by 2 pesos gurong pritihan sini sa imo sining destinasyon no? Pero daw ka okay man kung magamo sini galing iti lantaon ta kung ano ang progress pero daw damo-damo na may 20 more or less ang Alihis Group ang naga-exist nga una daw 5 ka units bla mo. I don't know nagdugang na tinami gida. At least bisan paano marotawhay ti kun magbakal ka kuno isda sa downtown kag magsakay ka da pwede man madala mo man ang isda. Kay ti siling nila kuno mabaho pero ti depende kung ano ang patigayo nila sini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligi lang sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Daligi lang Action Marlon, no? Dire kita na sa mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Brown na Dason. Brown na Dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla, 50 milyones nga balor ho sang slaughterhouse pagatukuron sa 8 ka mga lugar sa Negros Occidental. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Gagin palayag ni Provincial Administrator Attorney Rano Diaz II nga mayara sa pila ka mga lugar at ano ako sa Negros Occidental ang paturan sa double standard nga super ilang bulig para mapasan yung tagid ang industriya sa pag-ihaso sa naglain-lain nga sa isang karne dito sa Negros Occidental. Hindi sa nagsinurik sa walo kundi ano plaza no kaya naging korehiran ang Provincial Administrator's Office sa wagi lang mamadugay instead na walo bali anong lang kay kinalang mag-apply mo sa nga banwa o sudad kaya proseso ilang sila mga dokumento kung papeles uligan sila sa staff sa nga provincial government i-process sa bahin sa PRDP nga tawag no ang Philippine Rural Development Project ay dalom sa nga Department of Agriculture sa ano Maxon Rex bali duha PPU nagkitiya kay natapos na ang bidding sa siring slaughterhouse nga ipahantang sa number 1 sa Banwasang Hinubaan. Ikadua sa Banwasang Kawayan. More or less mga 50 million pesos. Depende sa pahantangan nga lugar bala. May ara nga sobra 50 million, may ara nga way kalabot 50 million, no? Kita mo na more or less mga 50 million. Ang apat pagid ka mga natala na ipaidalon sa bidding ipahantang sa San Carlos, Tubuso, Dinalbagan, ay sa Banwasang EB Magaluna. Good as approved na siya ang budget kay kintalakay na di sa damlag lang na di ka biyernes na kinpatigayon ng Provincial Development Council meeting. Ang pondo, ang 80% sang pondo grant halin sa World Bank. Grant din sa halin sa World Bank. Ang 10% maghahalin naman sa Department of Agriculture. Ang 10% maghahalin sa provincial government sa Negros Occidental. Yari sa Provincial Administrator Attorney Diaz. Funding ara na, no? With respect to the establishment of slaughterhouses, no? Ang provincial government nakakuha na sang notice of no objection sa aton nga proponent sa PRDP national. Nag-ano na ta, bidding na ta sang duwa, bidding na tatapos na ang iyaka Hinubaan and Kawayan slaughterhouses, no? Double A siya nga standard nga slaughterhouses which will improve the safety of food, no? O especially ang aton nga mga meat. Ang kada slaughterhouse has a
an approved budget of about 50 million. Ginasistihan man sa provincial government ang tanan nga document preparation, feasibility studies, no, and all that. Kita yung naghatag staff nga para mabuligan gid nga makapasar ang ilang mga project proposal sa World Bank. We are now benefiting, no, sa products and hard work ng aton nga mga employees, of course in coordination with the Department of Agriculture, kag matupa na ang pumisa ni Gov ng mga slaughterhouses during his inaugural speech. May naka-earmark na ng pundo. We just have to go through the process of bidding the projects. So, kinahanglan nga i-upgrade. May mga slaughterhouses na gadaan ang kalabanan ng mga panuwang syudad sa Negros Occidental. Pero ang kalabanan is ang ginatawag nga backyard. So, sibod-sibod pa ang proseso sa mag-ihaw sa kasapatan. Pero kung double A standard na gitya, mag-upgrade ang ganyan mga slaughterhouse para sa ang kita-require, no, sa National Meat Inspection Services nga classification nga double A standard. Now, dito sa Negros Occidental, maglalas riya sining plano nga double A standard. May ara na gadaan niya nga tatlo ka mga slaughterhouses nga may ara sang double A accreditation na gadaan. Number 1, nahamtan na sa may syudad sang Sagay. Ikadua, dari sa Bacolod City. Bacolod City Slaughterhouse, double A na siya. Katatlo, amo ng Victoria's Food Corporation, nahamtan sa syudad sang Victoria's Negros Occidental. Update gikan sa Kapitolyo Provincial Action Malo Cervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Jan Diaz standbayanay, car aircon cleaning ang aton sining nga problema. Hindi magproblema kay dalalang. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than... Provincial Police Office, sinimay kang tanan sa mag-asawang negosyante nga Chinese nationals ginhold up, gintero sa syudad sang Tanhay, Negros Oriental, no? Asawa patay ba na ginabulong pa sa ospital. Kagining nokpo nagahulat na lamang sang pagpatigayon sa pagpatigayon or patigayonon nga joint security meeting para may baluan ang implementation plan or implementation plan sa Mascara Festival 2022. Yari ang kaudan sang balita upod na kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Aksyon Rex, biktima sang pagpang-hold up kag pagpanglutang ining nga mag-asawa nga mga Chinese national nga pareman negosyante diri sa shooting incident nga nagdun. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahil. Sa ginpatigayon nga investigasyon sang Tanay City Police Station, ginpayag dali nila Lavisto, nga ining mag-asawa nga ginklalasan ay Zhuang Jiang Cheng, 60 years old. Si Zhuang Jiang Cheng, 60 years old, amo siyang lalaki, kagang iya asawa nga si Qian Chi, spelled as Qiansihi, isa o kunduan sila sa Rex ang nagapanag-iya sang Ching Enterprises Wholesale and Retail Establishment dira sa area sang Poblasyon 2 sa siyudad sang Tanay. Sunod din sa Taylor Visto, nakaabot na sa ilang rentahan apartment nga namtang sa Sitio Lumboy, Barangay Tugas, sa Tanhay, ining mag-asawa kag nagakuha na sa ilang gamit gikan man sa ilang pribadong salakyan ang manigisakyan nila rin sa ilaman nga negosyo. Ang gulpi nila sa Rex nga nag-abot ining duha ka mga sospetsado nga sakay sa isa ka smashed Suzuki nga motorsiklo. Ang isa sa mga sospek amo rin nag-snatch ang bag sang biktima amo ning babae nga si Qian Shi. Apang tisunok kay Lavisto doon nagpamalibad to bla ining si Shi nga ihatag ang iya mismo man nga bag nagbato pa ni sa mga sospek. Bangod man sini, dun tiro sa mga sospetsado gamit ang ginaligar kalibre 45 nga pistola ini nga biktima kag una nga naiguan ini sa iyaman nga liog. Pagkatapos sin Action Rex, din na kasundan pag inisang pagluthang sa mga suspect kag naigo sa dughan sini ni Qian Shi. Amo naman ang nagresulta sa kamatayon gidayon sining babae nga Chinese national. Dead on the spot kumbaga ining babae Action Rex. Sa nakita ko sa mga suspetsado nga duha na man nga magbulig ining bana niya, ginlutang nila sa lower abdomen o kumalapit sa tiyan ining bana nga si Zhuang Jiang Cheng nga 60 anyos na ang edad. Sa karon si Zhuang Jiang Cheng ang na-confine o kung ginabulong sa may Polymedic Hospital sa may Banwasang Sibulan para sa nagkaigo pagigapagulong, pero according to kay Lavisto nga himo ini saylo sa isa ka pagigka pribado nga ospital. Bilang kamay sa ilang disposition processes, si Qian Shi ang ginadala sa may Tanhay City Urgent Care Clinic, pero diri gindeklarad sa Action Rex nga dead on arrival bangod sa multiple gunshot wounds nga naang konsuni. Sunod diri kay Lavisto, nagmando na si Police Colonel Jonathan Pineda ang officer in charge sang Norpo nga tutukan ining investigasyon. May angol sining pag-hold up kag pagpatay sa isa ka Chinese national dala sa may siyudad sang Tanhay. Kaya diri ginakondenar ining isa ka side naman sa krimen nga nagluntad sa madra nga lugar. Nagapasiguro man ding nopo sa publiko nga hindi na maliwat ining krimen kay gitingwan gid nga madakpan mga sospetsado sa likod sini. Nagpasiguro man diri si Lavisto nga ang peace and order situation sa bilog nga probinsya sa Negros Oriental ang nagapabilin sa gihapon. Sa karon kinamandoan na ni Police Colonel Pineda ang tanan nga police unit nga ipatuman ang Oplan Tambayayo na good nga mabuligan ang Tanay City Police Station nga madakpan ang mga sospetsado sa likod sang krimen kaya nagahinyo sa publiko nga mag-coordinate, magbulik, libinagon, ma-identify kumatumod ang mga sospetsado sa likod sining nga krimen. Action Rex. Ang nila Visto, antes sa tabo ang krimen wala man siyang ginapadangat ka reklamo, hindi magkasawa na posible yung mga threat nga ilarabaton abe o kung ano man ng mga say sa mga pagpamahog sa Action Rex. Kaya baldari ni Lavisto, mahimo nga angot lang gid ni sa ila bala nga trabaho o ginsundan sila halin dito mismo sa ilang negosyo kag pagpauli nila sa ilaman nga lugar. Karon ni try naton si Police Lieutenant Colonel Lavisto nga kuan pagitandugan detalye may angot sini kay tisubong adlaw nag-conduct pagid sang massive and thorough investigation ang Tanhay City Police Station.
Sa ibang pa nga balita action Rex sa karon nagaulat na gid lang ang Negros Occidental Police Provincial Office siyang signal gikan naman sa Bacolod City Police Office sa pagpatagayon sa Joint Security Council meeting may kaangtanan sa paggayon implementation plans and security and safety measures sa mga palabuton nga Mascara Festival 2022 nga magasugod na sa Oktubre 1. So diri kay Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sang NOCPO nakabato na sila sang information gikan sa BCPO pinaagi naman sa Operations Division sang NOCPO nga may aragi man plano nga i-augment ang pila ka mga police personnel gikan sa NOCPO sa pila ka mga venues sang Mascara Festival diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Pero according diri kay Catalogo, komitido, desidido, kag may ara na nakapreparar nga pila ka mga police personnel ang NOCPO in kaso por kaso magpangayo sila abi o kung i-assign na gid man sa NOCPO ining Panaad Parking Stadium. Kabalo naman kita sa tunatag palamatik nga ang Panaad Parking Stadium ang isa sa ginalantaw ng mga venue sa patigayon nga Mascara Festival sa sining tuig action Rex in coordination sa local government units ng Bacolod, amuman sa probinsya sa Negros Occidental. Ambal diri ni Catalogo sa Masaming ang gina-assign dito sa Panaad Park and Stadium ang mga personal din man sa NOCPO, pero ang policy sinadira ang apprehension pwede nga ipaidalom sa NOCPO personnel, pero ang detention o kung naman nagradakpan ang ipreso gidya sa custodial facility sa isa ka police station nga sakop ang vicinity sa Panaad Park and Stadium. To be specific, ang area sa station number 7 sa tanan nga mga madakpan labi na ang naaktuhan nga nagalapas sa mga pagsulundan sa Mascara Festival kay pilapit ka mga lahi action Rex ang digto gina isulod sa selda sang station number 7. In terms naman sa ibang mga venue, in case kinanglanon ang additional augmentation sa police force, ina ang kinanglanon pa nga evaluate sang NOCPO depende sa availability sa mga police personnel. Yari si Police Lieutenant Jodices Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Karon ako text ipabati na lang kita ton ang statement no sining ni Police Lieutenant Catalogo may angot sa diri action Rex. Balik gikan sa NOCPO ang ka-aksyon nga aksyon Jan Diaz sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. No? Sanbayanay kay may winner kita. Dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. No? Sige, may tisianay. Kulang balang imo sining wasang vitamin C. Kinanglan talang magmay tisi kita. Salamat kami sa inyong mga bulong nga. Isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa pag Dakop ka! Daog ka! Roleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Aber! Upod kita kay Aksyon na John Diaz dira sa Studio 2 sa Aksyon Radio Bacolod. Upod ang atong sininga winner from Barangay Sumag, Bacolod City. Aksyon John? Aksyon John? Oh, why Ara pa? na? Okay, Ara go. na. Oh. Yes, Action Rex, may ulto bago report. Balik naman kita rin live dito sa buong dito sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod. Isa naman aton ka winner ang natanana nga mag-claim sa iyang mapremyo diri sa Tundakop kada o Caroleta promo sa Action Radio Bacolod for the last week sa aton nga promo. Opo naton sa buong aton nga winner. I think do kagina ni siya nalawakan. Karasig si Action Rex magsumpit agi diri sa may studio sa Action Radio, no? Doon, ano mo lang daw tagadra lang sa SM mo, kalapit-lapit lang para siya ang iyan lugar. Sir, good afternoon. Live ka sa Action Radio. Anong name mo gani, sir? Angel Averia. Sir, Angel Averia. Angel ang name, pero biologically lalaki si Sir Action Rex, ha? Abi ko babae ni Abiera, ni Abiera, Aberia ko lang, ay abi ko Abera lang ni. Oo. Dili kito pamilya, yung iba natin yung mga personnel. Kay si Sir Angel, ano ka rin sa una, sir? Public school teacher. Maestro, no? Public school teacher. Dili mas Bacolod, di ba sa no? Alihis. District of the Action Dale sa lot. President sa Action Dale, so kung ano madagaan niya din si Dale Matag. Okay. Pero sa si Dale Matag Action Rex, no? Anyway, sir, di ba matikag iba sa Action Radio? Paano ka nakabalos na nablaw kasi? First grade, nag-message si Action Dale. Tapos, kinten yung video. Pero, may tupad malagig ko yung fanatic din sa Action Radio. May radio na siya ang nagpabalo sa akon. Siya yaway ka pamate? Pero ikaw, paano kayo sir monitor? Every day, pag morning ko na, so I woke up 4:30, 5 o'clock, aran ako naka-monitor na ko kay YouTube and Facebook. So, until ginaya sa Action Hotline. And then, Di paglawag sa ngalan niya, way kabate? Ang wala mo sa Action Rex? Paglawag sa ngalan niya, way sa kabate? Ang to kayo na, nakita niya kasi sa newscast kayo na, nakita niya yung video, and hindi ko na-determine nga nagdaog sa Action Rex sa may Adakop ka daog Caroleta promo. Sige. Sir, kagina, nakasulat kami ni Sir Angel. Pamela kayo na, iya ko no cellphone, do bago lang gid naguba? Yes, so. Dito target, siguro do cellphone, tiniguro Action Rex. Hindi na lang, basta anything halin sa Action Radio, thank you. Thank you, okay? Tapos, nakadalawa ko sa bugas. Pero masit lang, no? Sa damo to dito, dapat yung mga prices nga nagawala kay Sir Angel. Dito na ito kayon pa, no? Maaari, tapos sir, kung di na ko matunan, kaya mo ginahin mo premyo, ready ka na? Ready na. Dapat mas kugol mo kasi para may excitement, kidla sa sige, in 3, 2, 1, go! Action Rex, kapatid, nakita dito mo na, makita na sa itong live, sa Subong. Kung masaga mo, darin ka sa mga istoryahan, no? Daog ko 1 million, nagsulat mo kasi kasi dahil mo? Gali? Oo, galing kay makidala na ako, isa na lang gudya ka guhit, cellphone na tayo, sir. Ang nadagan ni Sir Angel, 1,000 pesos Action Rex. Ay, 1,000 mo, sir, ano mabal mo, sir?
Madamo kayong salamat. This is 1,000 happiness from Action Radio. Thank you so much, Action Rex. Yan ako pa winner coming. Kasi may mga lawagan pa nila kung standby na. Basta sila man makasunod nga atong matag daog bilis sa dakop ka. Daog ka Roleta Promos. Yapon, live report today to Studio A. Action Santias, sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang service. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon na John Diaz dira sa Studio 2 sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa ato sininga winner, congratulations kay Sir Angel Aberia, no, from Barangay Sumag, Bacolod City. Siyang tagdaog ta kag 1,000 pesos ang napatiyugan niya sa aton sininga rolita. Sige, ang isa pa ka winner di si Madam Marian Amunoy, no, from Barangay Alihis, Bacolod City, kay nasa aksyon hotline ni sa nalawagan, mga kaaksyon. Sige, daligid lang standby mga kaaksyon sa atong sininga mga tagpalamati, standby anay matagtapin ka mga commercial aksyon Alvin Graba sa Nukpo sa BCPO kag ang atong sininga mga out of town reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sininga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk
and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpur kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no
kabay nga kaluyan sing mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dari sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 13 ang aton oras 1:30 na mga kaaksyon kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office kasong murder batok sa sospeko nga nagbuno patay sa isa ka PWD pasakaan sang kaso karon nga adlaw. Yari ang tamdan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex siga pasaka na karon nga adlaw ining kaso nga murder batok diri kay Louis Jan Barde alias Toto Baka, 29 anyos, amni siya ang responsable sa pagpatay sa isa ka person with disability nga si Eduardo Tornia, 60 anyos, residente sa Purok 5 Puente Villa, Barangay Takuling, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kagabase sa pahayag ni Police Lieutenant Dax Santillan, ang OIC Chief of Police ng Police Station number 6. Kagabi Action Rex mga 8:45 wala sa 8:45 kontak na kagabi samtang nagalantaw sang telebisyon ining si Tornia wala sang mihay o kun mihoy kalit na lang nagsulod ining si Bardi sa puluyan ni Tornia kag diri Action Rex ginbuno ini sang madamo nga bes dugang pagida diri ni Santillan ini si Tornia ang nakaangkon sang malubha nga pila sa tuong nga bahin
sang iya sining mata kag tuong kag sa ulo aksyon na Rex matapos kagin buno gamit ining steel rod. Kinabulubanta mga 14 ka pulgada ang kalabaon ini base man sa ilang recovery sa lugar mismo sa insidente. Now ang nakita diri ang natabo diri action Rex ang pagkatapos nga na abunan ining biktima kining agaw pa ni dala sa Bacolod Adventist Medical Center apang gindeklarar nga dead on arrival paagi man sa deklarasyon ni Dr. Joy Lorezo. Now sa follow-up operation sa mga kapulisan tigayon man nga naaresto ini si Parte kagabi pero halos wala sa husto bala nga paminsaron aksyon na Rex kay hindi pa hindi man ni mahambal ni Santillan kung bala ini nakainom o kunhay ang ining suspect pero isa diri sa nakitaan sa mga kapulisan kung motibo ang pagkahambalan old grudge o kunang madugay ng dinumtanay amo ni ang nakita sa grupo man ni Police Lieutenant Santillan. Pero plano action Rex ni Santillan nga istoryahan ining si Barbie the moment nga maumpawan bala may istorya na ining si Barbie kay na sang aga pagbugtaw siya ni suspect ang ginupayong pangayon niya kay Santillan katigid lamang pero the rest why na ini nakahambal pa. Ari ang pahayag ni Lieutenant Santillan. Isa nga pag-usisa sang atong investigador kasi atong stasyon, isa ka ginalantaw ang daan lang pinuntanay or mga old grudges sa ilang duwa. Dito pagkandak nato sa prosundakpan sa dayon pag dalata diri. Ganun pagkatao sinususpect siya. Amo pa na subong ang padayon naton nga pag-investigaran. So si saon ta ang pamilya, ang background sang taho, kung ano bla ang nangin rason nga ano bra ni ang krimen beside pa sang ginalantaw nato nga old grudge. Amo na nga aton padugangan sa pag-imbestigar kung ano gid ang punto nga naglabot sa amo ni ang sitwasyon. Ara isa sa presensya sa makahulubog ka idun o lalo sir. Amo paginasa ang dugang nato nga tukibon sir no. Whether bla sa pagkakomitira sa krimen ara sa presensya sa makulubong ilimnon or ano nga mga bagay nga ka-impluwensya sa iya nga nagtuga sa pag-obra sang krimen. So next kabahin kita mga sang payag diri no Lieutenant Santillan. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang kay yari na nagabot ng aton isa ka winner si Ma'am Mary Ann Amunoy from Barangay Alihis, Bacolod City sa Dakop Kadaog Carolita promo mga kaaksyon. O sige, standby anay sa out of town reporters tagay tirahon ta anay niho mapatiog kita sa aton nga rolita. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Ayos! Sige, arinari din na si Ma'am Mary Ann Amunoy para sa ato sinipagpatiyog sang rolita. No? Ano ay ng mga padya naman nga nagahulat sa iya mga kaaksyon sa pagpatiyog ya sa mga kamot yan ni nakasalalay mo. Ay, pwerte. Sige, we have action on Defensor Lisay sa aton sininga Studio 2 para sa pagpatiyog sa aton sininga rolita sa aton sininga winner mga kaaksyon. Aksyonan? Yes, Action Rex, mayong udon sa aton mga kayong hapon na gali. Okay Mayong udto kasi yung laingit man basta makita mo sa Action Rex, makamayong udto kasi. Correct. Teka, musta da si Ma'am Mary Ann? Yari na din sa tupad, kumulapitan, ilang galingalan namon. Gani, no?
Diba? O, gamay lang ang gamay lang ang mga litra ang ginbag-o. Pero tilapitan na gid kami. Kag distin di kami guro nga duwa mag-upod din eh. Kapapatiyog lang Oo. Sige Pero to clarify, Nakaginhawa na kuha na sa nakaro haklo sang hangin nga preska. Yes. Anong gusto niya? Parang ginadisa ni Bashmar, no? Di ba kungko, gini sa danay, para ko nga makarelax yun ta. Pero ang kumakutan nun, kung anong gusto niya, ari pa bang kuton ko siya. Lapit-lapit ni danay sa ako, nakadugo pala yung isa sa ako. Ano mga naman? Papalayo niya. Ano naman? Sige Ano nang mo gusto? Sa aton, di nga nakitaan mo din sa aton yung ruleta. Nasyantaro lang ta. Wala sa kapini. May ara kong kaysa nga, abisan lang, pero kung may mag-amo ka na kung Action Rex, may time na nga, jackpot na makuha mo. Ano ay hanin na nga jackpot? Pretty, pretty din. So, inatos ba tayo, Action Rex? Na hindi ka makibot ako, nagwanto, trigo ko. Ang pagpatiyog dapat, ikusugon ugid. Kaya para magtuon, kung ano man lagi na paminsan mo, gusto mo nga makuha. So, sige So, nang in 1, 2, 3, go! Ara na. So, una ba to? Ara na. Ay! 1,000 pesos Action Rex. Ang iya nga nakuha. Tatlo lang kakuwit ang iya ginlapaw. Huwa sa electric fan. Pero yawat na ng 1,000 na ara na daan. Ka rin kay Bashmorn. Are, kapagkita tayo na 1,000. Diba? Ay na yung mga 1,000 pesos! Ano makakawa sa Action Radio? Maraming salamat, Action Radio. At kasubong sa nag-aangkor sa Action Rex. Action Rex, kasubong. Thank you, guys, Action Rex, sa papremyo. Sige, Thank you, man. Mati-mati lang, Mati-mati lang. Kag syempre sa mga iban pag ginaton nga mga ka-action, nga nagpadala sa gidadriya nga mga coupon. So, mati-mati man, kung according kay Sir Rex, mati-mati lang. Kaya Mati-mati mas ikaw ng malawagan. Diba? Correct. Ang walang sikreto, mati-mati lang. So, live dito sa studio to sa Action, Radyo Bacolod, ini naman sa Action and Defensor Disay. Una sa balitaw na sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Congratulations and celebrations. Ayos! Congratulations sa Madam Mary Ana Munoy from Barangay Alihis, winners ang 1,000 pesos, no? Sa pagpatiyog sa aton sining rolita, no? Ayos, sige. Sa mga ka-aksyon ginarekomenda na sa inyo, Life Extension Vitamin D3, no? Supplementation para sa tanan, gidini. Ini ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako nang sa balay. Pero bus operation, no? Natigayo na ginpasakaan sang kaso kahapon nga adlaw. Yari ang kaudan sang balita ni Action Roger Gotti. Action Roger. Action Rex in confirmar sang DGC Chief of Police at sintayma mo ang Public Information Officer sang Cali City PNP Police Lieutenant Gina Fernandez nga napasakaan ng gidmasang kaso ang tatlo tanan ka mga nagkalarakpan sa isa kabay bus operation sa itong tinarigdan nga Sabado sang hapon. Ini ang giningagaw nila mapasaka kahapon sa bayan sa Piskalya
matapos nga nakumpleto naman ang mga inupresentar para sa pag-file ng kaso. Ang ipasakal ng kaso sa Section 5 sa under sa Republic Act 9165, ang pagbaliya sa illegal nga droga mong subject sa bypass operation si Rolex Sander Rosales Ikapulan, 46 anyos edad sa Purok Bahinoswagon, Villa Barbas 2, Barangay Sunto, sining siyudad sa Cadiz. Ipasakal man bilang violation sa Section 11 sa Errol Rosales, legal sa paginaron kag subong man si Bernard Picayco Sr. nga sa diin ini sila ang yarakman sa area sa nga matabo ang among nga bypass operation nga nakuhaan man sila sa tag isa kasasi sa nga Cebu nga ila sini nga ginbakal sa sining drug pusher nga sa diin dirakman kadi sila sunod pa sa report nga possession may napulo tanan kasasi sa plastic nga silyado nga mayroon nga Cebu nga nakuha nga sa diin nagabalor naman sang 6,800 ka pesos ang kabilugan. Lakip nga na-recover kag presentar man sa pag-file sa kaso kapon amo ang 500 piso bill nga gigamit ka bypass money sang mga kapulisan. Ditirado sa gihapon ang tatlo sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa aton sila mga kaksyon nga Iligbag Cafe, arin ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mula mga kape nga sa tag sa isa kasasig. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Aksyon Roger Gutim ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kaduan tanay si Aksyon Nelson Patinio. Nagapataya sang hay-alayho na dakpan sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Sa balita sini, Aksyon Nelson. Action Rex nagapataya sang hayalay sa Barangay Refugio, Banwa sang Calatrava ang nadakpan sang kapulisan sa akto nga nagabitbit sang tipster sa hayalay sa pagpamuno ni Pulis Medyo Lumiyahin Lidawan Hipi sang Calatrava Police ang sambit nga operasyon. Ang suspitsado ginkilala sa kay Jose Lidona, 63 anyos, kag residente sang Barangay Punao, siyudad sang San Carlos. Nakuha sa iya sini posisyon ka kontrol ang duha ka panit sang yellow pad, tipster sa hayalay, ballpen kag disposable plastic kalakip diri ang 403 pesos. Itinado sa karon sa Calatrava Custodial Facility ang suspitsado kag natalana nga pagapasagaan sang kaso pagbayular sa Republic Act 9287. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yun Nelson Patinio, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Patinio sa iluhan tanay balita ni Aksyon Vidya Pasible sa Banwa sang Hinigaran, panday arestado ho sa kasong pagpangawat sa among Banwa. Dari ang kaudan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Aksyon Rex ginserbihan sang mga kapulisan ang isa ka wanted nga persona sang warrant of arrest sini angot sa kaso nga robbery o kun pagpangawat takna alas 11:15 sang aga kahapon nga adlaw Lunes, Setyembre 12, 2022 sa may bahin sang Barangay 3 sa Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang akusado sa kay Jose Balbino Sumagaysay, 33 anyos, soltero kag isa ka panday. Ini siya ang residente sang San Vicente Subdivision, sakop
sang barangay Nanunga sa nasambit nga banwa. Gindakop si Sumagaysay sa mga katapo sang hinigaran PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sa nasambit nga istasyon. Naangot ang warrant of arrest sini sa kaso nga robbery sa idalom sa Article 302 in relation to Article 293 sang revised penal code. Ang mandamiento di aresto ni Sumagaysay ang ginpirmahan kag ginpapanaog sa atong Abril 28, 2021 ni Honorable Walter Zuridia, ang presiding judge sa RTC Branch 56 sa siyudad sang Himamaylan. Sa karon nagkahunong si Sumagaysay sa custodial facility sang Hinigaran Municipal Police Station. Ini ang inyong ka-aksyon sa Quinto Distrito, Aksyon VJ Pasible. Una sa Brito na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na video pasible sa mga kaksyon ta constipation ang problema ninyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya gaano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid ang babatian yung kung nadala kami ko kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan bigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan bigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ko sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Tempo diri sa atong sining nga pangalagad pasensya ginang way ta malabutan na pabuasan ta na lang ini mga kaaksyon, no? Standby na sa This Is My Life igasunod na sa dili lamang madugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon